Nasawian sang kabuhi sanday Arian Baktong San Miguel, 26 anyos, driver sang tricycle. Kag duwa ka mga sakay sini nga sanday Rodolfo Valdevaro na Batsyar, 62 anyos, kag Rosa Pacre Barbarba, 36 anyos, matapos makabunggo ang ila tricycle sa isa ka fuel tanker sa Barangay Carmelo, Banati, Iloilo, alas 9:40 sang aga, Nobyembre 4. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Master Sergeant John Bailon, ang investigator on case sang Banati Municipal Police Station, nagikan sa Barotac Viejo ang driver sang fuel tanker nga si Joxy Aguilar Biana, 46 anyos, ang Barangay San Lucas, Barotac Viejo, kung siriin hinaligid lamang nag-overtake ang tricycle sa ginasundan sini nga single motorcycle. Rason nga nalabot sini ang kasugata nga tanker. Nahulog sa tricycle ang driver kag tatlo ka masakay sini, kung siriin pila sa nagkalain-lain nga parte sang lawas kag patal nga pila sa ulo ang naangko ni Batsyar kag San Miguel, samtang napatay naman sa ospital si Barba. Samtang gindala naman sa ospital si Amifer Baktong San Miguel, 22 anyos, kag residente sang Barangay de la Paz, Banate, Iloilo. Nakakasang motor sa sidecar sang tricycle bangod sa impact sang pagkabunggo. Nahibaloan nga idulong konta ni isang driver sang tricycle ang mangod sini sa terminal sang bus, kag nakisabay gid lamang ang duha ka kabarangay sang mga ini. Sa karon nakadetain ang driver sang fuel tanker sa Banate MPS para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa si K5 Kimon tayo kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka, pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.